sila ay City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Sir Daroca, maayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Sir, may gabi sa imo mga nagapamati na sopi. Salamat gid sir. Gitawag kanta ka sir kay gusto lang damo gid gusto makahibalo. Nano nalabutan sa investigation ninyo sa tong pagkawat para sa Amor Solo painting sa ulihi. Na recover naman ang report sir is may duha ka mga makabig suspect pa nga amo gidto ang nagpangamot sa pagkawat sir nga at large pasubong. Yes sir, pagtutubin na sir kaya nga itong suspect na brigad gusto nang yapon sila ng nila. So amo ni sa sir ang ginatumo to diri nga at large amo ning isa ka lalaki kag isa ka babaye nga nakita sa CCTV. Yes sir, okay. So may nakilala na ni sir ang ila sa ngalan nga duha. Mali ang identify na natin sir isang laki. Ang mali alias lang sila nakawa. Alias lang. Yes sir. Okay. So sila gini ang nagpangamot halin diri sa Masilay City. Kag anong resulta sa investigation nyo sir? Paano nila napadala ni sa Metro Manila man? Bali, based sa pagpangusipan natin, kag natin na information, sa July 3, din-travel nila from July to Iloilo. Okay. Nag-atin sila sa Bredco, nagsakay sa bus truck, then nag-diretso sa Iloilo. Isang gabi, nag-Manila sila through airport na sang Iloilo. And then, abot sa lingon sir, nakapamanila, ginigili yung duwa? Gindulong nila sa Manila, sir, ang 15. Okay. Kag amo lang to may nagdaho to nga iban nga persona? Yes sir, amo to ang ginapatihan natin yung sugo sa ila. Ito na dakpan to sa entrapment operation, napasakaan na to sang kaso nila is violation sang anti-fencing law, no? Ining duwaya sir ang nagpangamot ginaya, anong posible kaso ipasaka sa ilan Bali, test din niya nga kung ipasaka nga kaso sa ilang nga duwa. Kaya ang kaso, ginapreparar na sir? Actually, prepared na natin yung kaso, ginahulap na lang natin ng coordination sa pamilya, no, sa victim natin. No? Okay. Sir, sa entrapment operation ba na to, may naggagawa nga ngalan, a certain Attorney Cheng. May involvement ba niya sir? Hindi ko na, sir, makakambal. Ayaw natin yung posisyon. Kaya wala man ko sa mga tabo. Bali, sampos lang na, sir. Wala ako personal knowledge. Okay. So, dari lang kita sa area sa nga sila city nga hitabo, no? Anyway, yes, sir. Ang painting, sir, narong status ng painting na balik tagidman sa Hofilinia Museum? Wala ko idea, sir. Pero last ko na banana na pa sa idea isang Sabado. Okay. Sang Saturday. Oo. Ang reward money, ano to kung may information ka sa sir? Kung hatag ng man? Kung may informante gid man? Nagka-communicate pa kami sir sa abang na informant para mahatag naman ang reward money. Okay. Amon isa ang 25,000 from Mayor Juret Gallego. Yes sir, yes sir. Siyempre hindi ta sir hindi ta pwede mapabalo kung sinune kag kung taga diin sabat isa lang ka informante sir, isa lang ka persona. Isa lang ka persona ni sir nagapakigangot nakita sumi sa iya. Okay. Sige. Sir, Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, sir, salamat gid sir sa information kag mayong gabi sa liwat. Mayong gabi man sir. Action firing line. So mo na sang latest, no? Amo na latest.